senior citizen nga person with disability kag pila pa ka mga individual nga may mga kabudlayan ang natagaan sang paglaom sa libre nga mga wheelchair. Kabahin ini sa mga programa sang Rotary Club of Bacolod North nga delikada naman nga nagabulig sa mga komunidad. Ang ilang nga istorya sa sini nga episode sang Baganihan. Hindi na halos makaigo sa gubaon nga wheelchair ang 74 anyos nga si Milagros Ilyoso sa barangay Villamonte sa Bacolod. Gani masami, nagapenitensya siya sa paggamit sang crutches agod mahikot ang mga matag-adlaw niya nga hilikoton sa ilabalay. May mga pamilya na ang iya mga kabataan. Gani masami siya nga nagaisaanon sa pagpangabuhi. Di nang isa mo ka wheelchair? Ang wheelchair mo nga ginagamit? Ako to. Kasulod, ate sige. Wala na uti lang yari lang talampakan. Ano na ginagamit mo? Mayong hap. Si Milagros ang na-diagnose nga may diabetes. Ang masubo kay nootdan siya sang tiil tungod ban sa ginabatsyag nga balatian. Kasubong ni Milagros, nagakinahanglan man sang wheelchair ang 72 anyos nga stroke patient nga si Conrado Diquilla Sr. sang Bago City. Si Diquilla ang mayaraman sang autism spectrum disorder, isa ka developmental disorder nga nagaapekto sa iya paminsaron. Pinagi man sa ilang mga abyan kag mga katapo sang charitable organizations, nakalabot sa igtalupangod sang Rotary Club of Bacolod North ang kahimtangan na day Milagros kag Diquilla. Gani isang nagligad lang nga sinimana. Ginsuguran sang Rotary ang pagpanagtag sang libre nga mga wheelchair. Ilaman personal nga ginkadtuan ang mga beneficiaries agod mapalabot ang bulig para sa mga kasubong nanday Milagros nga person with disability. Suno kay Shirley Mendoza Maghari, presidente sang club, nahangpan nila ang mga kabudlayan sa mga senior citizen nga magluwas na kaedad na may ginabatsyag pa nga kabudlayan amo nga nangin isa man sa mga priority programs nila ang libre nga mga wheelchair. Ang wheelchair na siya nga project is actually from the Rotary District 3850, which nga ginahatag sa tanan nga mga clubs, Rotary clubs, and we were fortunate this year to receive 8 wheelchairs. So this year total namon nga napanghatag is 11 wheelchairs. We distributed it all over Bacolod, as well as we were able also to donate some sa Bago City. So we're happy to be part of this project. Walo tanan ka mga senior citizen nga PWD ang nakabaton sang libre nga mga wheelchair gikan sa Rotary. Gani lubos man ang kalipay ni Milagros nga isa siya sa matagaan kag makapungko na nga komportable sa bag-o niya nga wheelchair. Ari na ako giving granted man ang akon nga pagpangayo nga makamag-o ako sa salamat gid sa inyo kag salamat sa Dios. Sinugid no nga the gift of mobility is very important kay gahatag gid na siya dako nga paglaom bala sa aton nga mga PWDs nga makalakat-lakat man lang sila hindi sila ma-feel nga daw ka-helpless na gid, may iban kami natagaan nga depressed na gid sila. So just the thought nga makatindog man sila makalakat-lakat biskan sa ila lang da balay or sa palibot lang nila, do may sense of independence man sila. May 5 naman kadekada nga nagabulig sa komunidad ang Rotary Club of Bacolod North. Kabahin man sa ilang mga programa ang pagpasanyog sa edukasyon sa mga kabanuhanan sa probinsya sang Negros Occidental. Kung extra time ka, maski ano kagamay or ano kadako sa free time mo, makabulig ka lang sa isa ka tao, dako na wala. So i-multiply mo sa imong time nga kung damo pagid ang time mo nga makabulig. It's self-fulfilling even sa among organization pagid. Amo na kalami. Sa buligban sa ilang mga benefactors kag club organization partners abroad, nagapadayon man ang feeding program kag outreach activities nila sa iban pang mga kabaranggayan sa probinsya. Ang club ang ningin partner man sang I Hear Foundation nga nagabulig sa mga indigent patients nga may diferensya sa mata kag dalunggan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.